Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Nobyembre. Sa balita lokal. Liwat nga napamatudan sang Bombo Radio Philippines ang hindi matupungan sini nga dedikasyon sa serbisyo publiko pinaagi sa isa na naman kamakasaysayan kag nagaluwas kabuhi nga dugong bombo nationwide bloodletting campaign. Dululungan ini nga ginpatigayon sa 25 key series sa bilog nga pungsod kung sa diin naga-operate ang 32 ka fully digitalized nga Bombo Radio kag Star FM stations. Kaupod sang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag bulig man sang Philippine Red Cross sa bilog nga pungsod. Ang dugong bombo nakatigayon nga makatipon sang kabubusan nga 4,657 ka bags nga katumbas sang napulo ka drum sang nadunar nga dugo. Nagikan ini sa 4,657 ka maalwan kag madinalagon nga mga blood donors. Sa Iloilo, ginpatigayon ini sa Iloilo Science and Technology University. 3 ka major awards kag 2 ka special citations ang nabaton sang programa sang Bombo Radio Philippines sa prestihiyoso nga 47th Catholic Mass Media Awards o kon CMMA. Ginhingadlan ang flagship newscast sang Bombo nga Bombo Network News bilang Best News Program. Isa ini ka back-to-back recognition matapos nakuha man sang amo nga programa ang nasambit man nga pasidungog sang nagligad nga tuig. Best News Program. And that CMMA award goes to Bombo Network News by Bombo Radio Philippines. Nakakuha man sang major award ang Bombo Special Report nga ginkilala nga Best Business News. And the Best Business News CMMA goes to Bombo Special Report by Bombo Radio Philippines. Samtang ang Pinoy Memories sang Star FM Iloilo ang nagdaog bilang Best Entertainment Program. Best Entertainment Program, and the CMMA goes to Pinoy Memories by DYRF 99.5 Star FM Iloilo, People's Broadcasting Service Incorporated. Nakabaton man ang Bombo Radio Philippines sang 2 ka special citations. Magluwas diri, siyampa ka mga programa sa network ang ginkilala man nga finalists sa nagkalain-lain nga mga kategorya. Ginpuhag sang asod-asod nga bomb threats ang mga eskwelahan sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Bangod sa sini nga mga pamahog, napilitan ang mga eskwelahan nga mag-suspend sang klase kag trabaho samtang nag-deploy naman ang kapulisan sang bomb squads kag K9 teams. Lunsay negatibo o kung wala sang bomba nga nakitaan. Sa syudad sang Iloilo, isa ka menor de edad ang gin-turnover sang iya lola nga nag-ako nga nagkopya ini sang mensahe sang bomb threat kag ginpadalaman sa iya nga eskwelahan. Samtang sa probinsya naman, isa ka 19 anyos nga vlogger nga taga-Uton ang nag-ako man sang pagpadala sang bomb threat sa isa lang ka eskwelahan. Patay ang 7 ka tuig nga bata nga babae matapos ginhimuslan, ginsulod sa sako kag ginbilin sa ila kaugalingon nga balay sa barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo. Sang nasapuan ang biktima nga si alias Bebe, mayara pa ini sang higot sa riog. May kinarusan sa dughan, wala sang pangidalong nga panapton kag nagpositibo pa sa sexual abuse. Sunod nga ginpasakaan sang rape and homicide complaint ang 72 anyos nga lolo sang biktima. Nagpanindugan naman ang pamilya nga hindi ini mahimo sang ginatudlo nga suspect. Kaaton Balita National. Malapit sa 300 ka tawo ang nagkaramatay sa magkasunod nga paglaslas Nanday Bagyo Tino kag Super Typhoon Uwan. Sa numero nga ini, 260 ang casualties nga ginbilin ni Tino, lakip ang 150 nga halin sa probinsya sa Cebu. Masobra 30 naman ang patay bangod kay Super Typhoon Uwan. Nagbilin man ini sang masobra sa 4.19 billion pesos nga balor sang halit sa sektor sang agrikultura. Asod-asod nga mga expose ang ginpangbuyan ni Anay Ako Bicol Representative Zaldico nga naagot sa korupsyon sa 2025 national budget kag infrastructure projects. Lakib sa gin-implicate sini amo mismo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ang pakaisa sini nga si Anay House Speaker Martin Romualdez. Nahingadlan man si Presidential Son kag House Majority Leader Sandro Marcos nga parte sang korupsyon. Initanan ginpanginwala sang Malacanang.
Nagpasaka man ang Office of the Ombudsman sang kaso nga graft kag malversation batok kay Zaldico sa Sandigang Bayan kangot sa 289 million pesos nga flood control project sa Oriental Mindoro. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na, "Don't come home, we will take care of you," tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Ginakusaran ni Senator Amy Marcos ang iyautot nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagagamit sang illegal nga droga. Ginsambit man sini si First Lady Liza Araneta Marcos kag ila kabataan nga nagagamit man sa illegal nga drugs. Gilayo naman nga ginpangilwala sang Malacañang ang amo nga aligasyon. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. The lady that you see is not my sister. Sa publiko ni Ombudsman Boying Remulla nga nakagwa na ang arrest warrant sa International Criminal Court ukon ICC batok kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Kaangot ini sa papel ni de la Rosa bilang hepe sang Philippine National Police sang ginpatuman sa Duterte administration ang drug war. Wala sang konfirmasyon nga ginhatag ang ICC kung may yara na gidman sang arrest warrant. Sa Piak City, wala na nagatuhaw si de la Rosa sa bisan isa lang kasesyon sang Senado tubtob sa katapusan sang tuig 2025. Nagtaliwanas sa edad nga 101-year-old ang long-time Philippine political figure nga si Juan Ponce Enrile. Antes ang iya kamatayon, nagtinir pa ini sa intensive care unit ukon ICU bangod sang pneumonia. Lakip sa ginuyatan nga posisyon ni Enrile, amo ang Secretary of Justice, Minister of National Defense, Senator, Senate President kag Chief Presidential Legal Counsel tubtob sa adlaw sang iya kamatayon. Ginlubong si Enrile sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Ginbasura sang Appeals Chambers ang International Criminal Court ukon ICC ang hingyo nga interim release ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa ruling ginpaboran sang Appeals Chamber ang nauna nga desisyon sang Pre-Trial Chamber 1 kung sa diin una na nga ginplastar nga bisan ang temporaryo nga paghilway sa Anay Presidente ang makadalas sang risgo sa mga testigo, mga ebidensya kag sa integridad sang investigasyon. Ginuupdan sang linibo ka mga tawo ang ikaduha nga hugnat sang trilyon peso march. Liwat nga ginsinggitan ang kaakig kag panawagan nga pasabton ang mga responsable sa flood control infrastructure scandal kag alleged misuse sang public funds sa government projects. Sa Balita International, patay ang 161 ka mga tawo matapos ginlamon sang kalayo ang Wangfu Court Apartment Complex sa Taipo, Hong Kong. Masobra 70 naman ang nasamaran. Masobra 43 ka oras ang ginlawig antes nga gindeklarar nga fire out sang autoridad. Lakip sa mga napatay among isa ka overseas Filipino worker nga si Marian Pascual Esteban. Sa balita sa Inampang, nangin-host ang Pilipinas sa 11 nga FIFA Women's Futsal World Cup. Ginpatigayon ang mga hampang sa Phil Sports Arena sa Pasig City kag Victoria City, Negros Occidental. 16 ka team ang nagkumpit. Ini man ang unang tion nga naka-host ang Pilipinas sa isa ka FIFA World Cup event. Sa balita sa entertainment, gindeklarar nga third runner-up ang Filipina beauty queen nga si Maria Atisa Manalo sa 74th Miss Universe pageant sa Thailand.
Ini ang Best Miss Universe finish sang Pilipinas halin sang tion ni Beatriz Luigi Gomez sang 2021 nga nagtapos sa top 5. Nagpangatlo naman si Atisa sa Beyond the Crown category bangod sa iya impact kag advocacy. Ginkoronahan naman bilang Miss Universe si Fatima Bosch sang Mexico. Imo naman diyan ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sa Nobyembre. Masunod na ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sa Disyembre.